Aton kilalahon ang mga baganihan nga ginarisgong ila kabuhi sa pag-atipan sa iban sa tunga sang COVID-19 pandemic. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Ang makatulog sang mahamuo kung gabi. Ang makatiner sa balay kaupod ang pamilya malayo sa peligro sang virus. Kung may mga nagareklamo nga hindi makagwa sa balay bangod sa quarantine, para sa mga medical frontliner, prebelehiyo ini nga halos nila maago. Adlaw-adlaw ginataya sang medical frontliners ang ila kabuhi sa giyera nga hindi makita ang kontra, hindi mahibaluan kung saan umatapos. Biskan it's a matter of life and death ang sitwasyon namon subong, ginapanindugan ko na lang gid ang ginpili ko nga propesyon para makakontribute man ako sa pagtapos sang pandemic nga ni. Ang nurse nga si Hartzell ang na-assign sa COVID ward sang ospital sa diin ini nagatrabaho. Hindi man matakos ang kulba ang iya nabatsyagan, mas nagapangibabaw ang pagbulig sa mga nagakinahanglan sa pihak sang diskriminasyon nga nabatsyagan. Ang anxiety ara gid, pero kinlanlan kami sa mga tawo nga ni hindi lang sa paghatag sang care kundi pati sa paghatag sang moral support. Kag kanami gid sang feeling nga makapapuli kami sang pasyente nga nag-survive sa COVID-19. Hindi man sila madumduman sang ilang mga mabuligan. Ang importante, nakahatag sila sang kasulhay sa mga nagakinahanglan kag kalipay sa ilagin pili nga propesyon. Kung yung mga hopes sa ila nga maka-recover sila despite sa pagka-critical nila. So dako gina nga inspiration sa akon, kag dako gina nga reward para sa akon nga makita sila nga makapuli sa ila balay nga nami ang kondisyon nila. Wala man sang kasiguraduhan sa ginapangatubang nga krisis para sa mga padayon nga nagabato, bugos nila nga tagipusuon nga ihalad ang tanan. Butang nga dapat pasalamatan hindi lang subong nga Labor Day, kundi sa matag-adlaw nga tanan. Upod kay Hans Tisherto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.